Sabat naman sang Malacañang ang video ni Senator Amy Marcos nga nagapangayo sang pasaylo sa iya amay nga si late President Ferdinand Marcos Sr. Bangod wala suno sa iya wala sininabantayan sang maayo ang iya manghod nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginkwestiyon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kung sinuugid man bala sa ila ang wala na bantayan sang maayo. Suno kay Castro kung lantawon si President Bongbong Marcos wala ini nagapamuyayaw, wala nagapamahog, kasado, may pamilya, kag tubtub subong, loyal sa iya nga asawa nga si First Lady Liza Araneta Marcos. Nagdepensa man si Castro nga wala ginguba ni Bongbong Marcos ang imahe sang iya mga utod. Matandaan nga emotional si Amy sa iya video sang Lunes Santo nga nagsorry kay former President Marcos Sr. Bangod suno sa iya wala gid sini masarangan nga bantayan si Bongbong apisar nga amo ini ang bilin sang ila amay. Yari ang sabat sang Malacañang. Ang sabi niya ay hindi nabantayan. Sino kaya talaga ang hindi nabantayan ng magulang at sino ba talaga ang hindi nabantayan ang kapatid? Unang-una po, ang Pangulo. Hindi po ito nagbumura, hindi ito nagme-meltdown lalo na sa publiko, at hindi po ito nagbabanta sa buhay ni numan. Ang Pangulo po ay ikinasal, may pamilya, hanggang ngayon, faithful sa asawa. So, sino po kaya ba ang naging pasaway? Sino po kaya ang dapat na binantayan? Ang paghingi ng patawad, yung pang hindi pagbabantay sa kanyang kapatid o ang paninira ng kapatid sa publiko.